Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nanaog na sa 5 gikan sa 8 nagapabilin ng mga evacuation centers sa Banwa, Sangla, Castellana. Sa datos sa Provincial Social Welfare and Development Office as of June 13 sa gabi, may 783 ka mga pamilya o kung 2,922 ka mga persona ang nagapabilin sa evacuation center. Sunod sa kay Irene Bell Tutenia, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Negros Occidental, ini sila ang gikan sa biyak na bato, kabakungan, kabagnaan, kamandag, masulog, kag sag-ang. Patag ni La Castellana Mayor Romayla Nicor Manggilibutan ang ilang paghatag sa clearance sa mga pumuluyo sa pagpauli sa ilang mga balay ang nagadepende sa sitwasyon sa bulkan kasubong man sa mga lugar nga napahamtangan sa siningang mga pumuluyo. Ang nabilin nga mga evacuees ang gikan sa mga critical areas ayan sila nalakip sa 4-kilometer permanent danger zone o kung ang ilang lugar nagaatubang sang peligro bangod sa posible lahar flow. Samtang giklaro naman sa alkalde nga may ginapatuman nga protocol bahin sa pagpanagtag sang relief goods. Ini sa tunga sang reklamo nga hindi direkta makahatag sang relief goods. Sunod sa iya, centralized ang pagpanagtag sini. Gani kung may luyag nga maghatag, ini sila ang dapat mag-coordinate sa munisipyo. Sa sini nga pamaagi, ma-record ang nag-abot kay mga goods kag mapasiguro man nga alalangay ang pagpanagtag sa mga apektado. Ang amon lang gid nga is if sige ulan ting lahar area kag magsige taas ang parameter sa paglupok i-hold gid sila namon, especially those sa 4 kilometers danger zone kag ang mga besides ang creek na magyan sa lahar.